makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa
Sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hoy, hoy, mga bata! Abi magpalauli na kamo. Kaya hindi na kamo magwa sa inyo mga balay, ha? Nga, Lolo Simnon? Base kung buhato nga daga sa ginahimo nga taytay ang mga dugo ninyo. Ano? Oo, kani sige na. Magpalauli na kamo. Dasiga ninyo. Oo. Ay, dali na ka mo. Mamauli na kita. Nasigan ninyo. Ato na sila. Nagdalagan sila sa kahadlok sa ginhambal ko sa ila. Nagasugod na sa pagtunod ang adlaw. Kagkitaon pa ginapatukod nga taytay, nga amo magaangot sang banwa nga ini sa pihakman nga banwa. Kag namatan na sa mga tao diri ang sugilanon, bahin sa ginapatukod nga mga taytay. Suno sa sugilanon, ginabubuan sang labas nga dugo sa mga bata ang pundasyon sang taytay para nga magbakod pagid ini. Kagamoy ng rason kung nga ginatabog sa mga tigulang nga tagsubong ko ang mga bata nga magpalauli na. Kag ang mga iloy
Halos prisuho na lang nila ang ilang mga anak. Kag hindi na ini gusto nga pagwaon pa. Oh, anong ginakadlaw mo, pre? Ako na. Namuot lang ko sa ginambal sang tigulang sa mga bata kay na. Ang diin man? Atong gitabog niya lang mga bata nga naghampang sa dalan. Kay kuno, dakpon sila kag ibubo sa pundasyon sang taytay ang ilang mga dugo. Oh. Ha? Abi ko na iblamig kung moderno ng mga tao subong computer age na nga kita subong, hindi bla? May ara paglisi na iya subong niya. Kabalo kami, may ara man imahinasyon ng kasimanwa naton nga tama katayog. Wala kita sa mahimo. Ay, gali. Oh. Pwede ba lang sa Biyernes? Timprano pa kita mapuli? Oo nga man. May ngabot ako sa birthday ni Mama. Ati, wala siyang problema, amiga. Dasigo na naton ang pag-ubra para matapos dayon naton na ginahimo naton nga community outreach. Salamat, gid Miga. Kag, pasensya ka na, ha? Sa imo man lang ako nagasalig, kiti may salakyan ka mo. Sa iban ka blamig mo. Hindi pa abi kami makasaram nga bakal sa salakyan Kay, pila kami nga daan nga ara sa college. Subong lang na, Meg. Pero kung makatapos na kita sa aton kurso, kag makaobra na kita sa abroad, sobra pa sa salakyan nga ini ang mabakal mo. Oh. Maususa, magdilang anghel ka sana, Mig. Meg, sinong nag-abot? Bot, Meg, ha? Wala man ako makibalo. Ay, good afternoon, Mayor. Uy, Ay, si Mayor Glibi? na Mayor? Siya galing nag-abot? Mausus, wala abi kita makakurtesi call sa iya at least kita mag-duty diri sa ila health center bilang requirement sa aton kurso nga nursing. Oo, no? Ano, abi kay maging atinan siya nga conference nga nag-abot kita mo. Amo ina nga wala kita nakakilala sa iya. Dali kami, mapalapit kita sa iya. Mapakilala kita sa iya. Dali Paano ina? Hindi ka mo makapauli dayon subong nga hapon. Kinagapanghagad pa si Mayor nga sa ila kita kuno balay manyapon. Amo matuod, miss. Nauya man kami nga magbalibad. Gani, go na lang Nagaplano pa gani kami ni Andres nga mabakal na lang sa panyapon namon sa mga kalanaan tas dala, no? Pero may dinner man gali si Mayor. Ati, okay na. Wala sang problema. Mig, last Jesus ang gabi. Mabihay pa kita. Malisinsa na lang tanga mapuli. Pwede man nga, buwas lang kita mapuli. Kaya man, magabihan kita sa dalan sini. Ate, okay lang ina. Pero may salakyan man kita, Meg. Isa pa, hindi ba nga birthday ni mama mo? Sigurado nga malipay siya kung makapauli ka. Oh. Nahuya ko abi si Mumig. Mangin driver ko pa ikaw. Buang. Subong mo lang na na-realize nga madugay mo na ko ginahimo ka driver. Ha? Pero sokton ko gid ikaw pag-abot sang tion daw. Ayos O, tadali na. Mahalisensya kita kay Mayor kag sa asawa niya. Mabalik pangadaan kita sa ginadayunan naton para magkuha sa mga dalata. Dali na.
Sa dinayan nila nakuha ang sugilanon bahin sa pagbakot sang taytay kunulaan sang dugo migman. Ang ako niya, Mig, nagapati ako nga pamahog lang ina sa mga bata para nga hindi magpasaway. Kaya hindi magladay-laday sa dalan. Kung magsirom na bala. Wala na nga daan nagapati ang mga bata subong sa mumo. Hindi bala, amo man inang ginapamahog ni mami mo sa una. Ano pa, be? Oh, ari na kita sa tiilan sang taytay. Meg, nga nagdulog ka? Hinali lang ng bisyong salakyan ko, Mig. Ano? Anong problema? Ambot man gani, ah. Wala ko makaibalo. Gin-check ko man ini kay ina. Madali lang migyan kay manhawag ako. Ano kakaibuksan kong portahan? Oh, ba? Wala nagagana ang power lock, Mig. Hindi ko na buksan ang portahan. May, ano? Hindi kin mabuksan, Mig. Talawi, abi nga pandaro liwat ang salakyan mo, Mig. Oo. Bah, hindi kin magandar. Na ano naman? May demonyo siguro sa doog nga inimig mo. Kaya nga pala nga hinali lang nga nagdulog sa lakyan ko. Mig Victor? Oh, Meg? Mig? Nga, Meg? Anong ginatulog? Hindi. Hinali lang nagpalanindog ang balahibo ko. May doon ka bata nga nagalakat sa ibabaw sang taytay. Sa pagbulubanta ko, Mig. Mga 7 o kung napulo katuig ang ila edad. Mig. Tulo ka. Wala na dapat sa duta ang ila mga til. Kag nagatulo ang dugo sa lawas nila. Mig! Nagdulog sila sa tubang sa salakyan, Mig! Hindi. Nagatulog sila nga duwa sa ato, no? Hala! Nagsaka sila sa hood sa salakyan, Mig! Kag pilit nila nga ginalambot ang windshield sa salakyan! Nagkapandaro ko sa salakyan! Hindi kin maganda! Iwaton ko! Hindi git! Mig! Mig! Hindi! Ang ilan na hong! Nagatapik sa windshield! Pandaron ko liwat ang salakyan! Diyos ko, salamat! Nagandar! Sige na, Mig! Patilagana na! Let's go! Go! Kumpa! Mig! Nagtabog ang 2 ka bata! Sige, panakat mo lang sa salakyan! Bahala na ni Mig! Panasigong ka pagin, ha? Ay, salamat! Nakapauli gid man kita ba? Kagtubtob subong. Hindi madula sa kaisipan kong natabo. Nga may 2 ka bata dito, Mig. Kag nga madamo sang dugo ang nagagwa sa lawas nila. Hindi ko masabat ang pamangkot mong inamig. Sila ni Mami kag Daddy. Sugiran ko sila sini. Amo man sila ni Mama kag Papa. Sugiran ko man sila. Ano, Mig? Oo, Mig. Amoy ng siling ni Mama. Nga posible ko no. Nga ang mga dugo sa among mga bata. Among ginhalad sa among taytay. Abi mo, Mig, amo man ang ginambal ni Daddy sa akon mo. Pariyo ang ila ginapatihan, Mig. Kung mo matuod ang bahin sa ginsiling sa tigulang dito,
sa gindyutihan naton nga banwa. Wow, ti makaluluoy ang duha ka bata nga aton migi. Ginimo sila nga sakripisyo. Ang ila dugo among ginhalad. Huwag niya magbakod ang pundasyon sang taytay sang ginahimo ini. Ako matuod, Mig. Oh, Diyos ko. Doon sa ginalihap ang kasing-kasing ko sa tuman niya kaluoy sa duha ka bata nga to. Naluoy ginakusila, Mig. Magabiyang, dili natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. All flame has to die.
Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Abi, gagin pasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang punos. Direksyon, Marnie Mungkal. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gagin pasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang punos. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Abi, please. Isa lang kahalok. Just one kiss lang, okay? Please. Ano ba din na ang isa kahalok, ha? Kinasilingan ka nga magpalayo ka sakon? Ha? Gitiklod mo ako palayo sa imo? Makailinit ka, abi mo. Abi, Sige, sige. Tilawi lang. Tilawi liwat nga magpalapit sakon kay makuriit kagad sa kasakit. oh, Kag promise, ha? Hinulsulan mo gid sang dako. ba? Ha? Oy! JP! Sapat ka! Ay! Tama na! Tama na! Bro! Ano ba ang problema mo? Bro, ano man? Ano ba natabo, ha? Kaming nali mo na ako ginsumbag. Matuod man, JP. Paano ka nakalambot dire? Kanga nga gulpi ka lang yan nagpanakit? Oh, Wala siya nagsabat. Sa baylo, ginabulos-bulos niya kami tulok ni Sandy. Hello? Siling ko, ngangari ka diri? Kag hinali ka lang yung nagpanapungol? Kwan, nakabati ako sang singgit eh. Kag nakita ko nga nagatungtong siya sa lawas mo. Ah, I see. Amo ina, kung nga basta ka na lang nga nagpanapungol, kagin atake mo siya? Madali lang. Kaupod mong lalaki nga ini? Oo! Ang buot mo silingon, nag-upod ka ginman sa iya? Wala ka niya kidnap? Kidnap? Kidnapon ko siya, ha? Hindi na kinanglan nga kidnapon ko siya para makaupod ko siya. Nag-upod siya sa akon willingly. And I hope nga nakahangop ka sang buot ko silingon. Che! Oh,
Kangachi ha? Kaya na lang ka-sweet si mo sa ako na. Ha? Sorry ha. Nagsala ako. Obviously, sa lang interpretasyon ni Ace, ang dumdum niya nga ginkidnap ka eh. Kung na mo nagkadto ka diri, agad nga luwason siya. Knight in shining armor gali ha? Shut up, Sandy. Oh. JP, sorry gid to na istorbo ka ha. Sorry gid. Don't be. Ako pa gani sigurong dapat nga mag-sorry. Kaya daw nakaistorbo ako Gusto ka? Pasensya na. Madali lang. Mapatag ako, JP. Hindi na kinanglan. Ato na siya. Kadasig siya nga nag-abot. Kagadasig man siya nagparayo. Kung lagsun ko siya, ano man abing ihambal ko. Makita ko sa nawong niya ang kaakig. Makahaladlok. Kag feeling ko, isa kasala lang sang nahambal ko. Kauno na niya ako nga buhi. Nadumduman ko. Nagsiling siya nga nakita niya ako. Nga nagapangin padlos kay Sandy. Buot silingon. Nakita niya nga ara sa babaw sang lawas ko si Sandy. Kag-amoy na siguro ang rason. Kung nga nga nagdumdum siya, nga may malain nga tuyo sa akon si Sandy. Kag nahangpan ko siya. Kung sa iya pinsar, nga nakidnap ako ni Sandy. Kag nagpaathag ako, nga wala ako ginikidnap ni Sandy. Matag sa kaisipan ni JP, nga nag-upod ako kay Sandy willingly. Anay ka gani? Kay ikaw gid mo! Ikaw nga buisit ka? Ikaw gid ang may sala sang tanan? Ikaw gid! Ouch! Abuha! Ampak mo ko sa butkon? Abi ha? That's not fair ha? Hindi ba blatuman para sa imo ang kastigo nga naagom ko sa troublemaker nga to? Bagay lang ina sa imo, no? Ano? Oo! Kay ginasilingan ka ng untatan na, tama na, untatan mo ng kabuangan mo, kakulit si imo gihapon mo. Kuan abi. Kanami abi si malukan eh. Agoy! Abi, tama na. Ano ka balaman? Nakastiguhan na gani ako ah. Kay buisit ka, abi mo. Buisit ka gid. Aki ka gid katama? Ha? Aki ka gid? Kay balo na ako. Nakahibalos ang ano? Naluyag ka sa lalaki nga ato, no? Oh, hindi bala? Bisan anon mo sang dinay, makita ko sa imuhulag. Kag ekspresyon ang ginabatsyag mo. Sakit ba? Hamak mo ha? Madugay na ako nga nagapalupad sang sugilanon. Apang wala mo ako ginasapak. Apang sang nagabot sa kabuhi mong lalaki nga to, na in love ka dayon sa iya? Hoy, wala ko yan naluyag sa buang nga to, no? Apang may balatsagon man sa imo. Hamak mo ha? Nagsulong gid sa diri. Kaganda siya nga makigduelo sa dragon. Hala, sa tunga sang lawod, may nakita ako nga speedboat. Kag nagapalayo ini. Speedboat? Hala, si JP. May speedboat siya. Kag kun amo atong gingamit niya pakadto diri. Di, mabalik na kita. Ha? Subong na? As in, subong gid mismo? Oo, gani. Kag hindi ka na magreklamo, ha? Kay kung may mabatian gani ako, isa naman katapungol ang matupa sa nawong mo.
Hello, sweetheart. Wow, susday. Salamat kay luwas ka. Pwerte kinakabalakan ni Toto GP sa imo, day. Ano kalabi ko? Inkidnap ka na sa lalaki nga to, tita. Oh, sorry Sorry gid kung ginpakulbaan ko ikaw, Est. Buang lang ngabing abyan ko nga to eh. Ay, sa din gali si tito mo? Ay, day. Ato siya dito sa opisina niya. Kag daw medyo ginaabot siya. Kay kaina pa ina nagaburingot sa mag-abot siya. Sige. Salamat gid manang. Kaduan ko siya. Makighambal ako sa iya. Gusto ko ikaw nga mahambal. I believe nga na-cover na naton ang tanan nga bahin sang aspects ng kabuhi ni nung Jason. Subong man ang iya personalidad. Natapos na naton? Kung kulang pang impormasyon nga kinanglan mo, may telepono man. May imo mula ako nga matawgan. Nakahibalo ako nga akig ka sa akon. Wala na nagakahulugan nga hindi na kita mahimo nga mag-obra nga upod. I don't want to work with you. Amoy ng problema. Hindi mo man lang bala ako paghatagan sang kahigayunan nga makapatag? Hindi ko na lang magpagamo pa. Makaangkon pa ko sang problema kung magpati ako sa imo. Kagngaan naman. Nagbutig bala ako sa imo? Kung nga hindi ka na magpati sa akon? Nagasiradong kaisipan ko kung akig ako. Kag sa nadumduman ko, ginpamangkot ko ikaw. Kung malahalon sa imong lalaki nga to. Siling mo hindi. Inaaganing rason kung nga ginpatihan ko nga ginkidnap kay. Gininto ko lang ang kaugalingon ko. Tungod nagbutig ka sa akon. Wala ka nangin honest. Naghusga ka na dayon? Amo ina, kung nga naintuan mong kaugalingon mo. Hindi na ako gusto nga lalisan ang bahin dira. Please, just go. Ka-unfair sa imo Ginhusgahan mo ako. Kaginsintensyahan dayon. Nga wala man lang ginpabantian ang bahin ko. Hindi lang ako gusto nga mag-usik sang laway kagakapoy. Ibasi kung hindi man gihapon ako magpati sa ihambal mo. Kasakit pa. Dugin lihap ang kasing-kasing ko sa ginhambal niya. Si Ace. Ako nang bahala sa iya. Tungod hinablos ko siya. Apang kinahanglan niya ang... Kinahanglan niya ako. Gagari ako para sa iya. Okay. Kabay pangahatagan mo ako sang kahigayunan nga makapaalam sa bata. Basta hindi ka lang magsubra sa isa ka adlaw. Sige. Hatagan ko lang ikaw sang cafe sang draft. Kung matapos ko nasulat ang biography sang utod mo.
Madamo pa ako sang napinsaran nga rason para hindi pa ako makahalin sa luyo niya. Madamo man ako sang gusto nga buhaton. Kag ang nagapanguna dira, amo ang pagpatag sa iya. Apang ulihin na ang tanan. Ginhukman na niya ako. Kag nangin malain ako nga babae sa panulok niya. Kag kung may balatyagon man siya nga para sa akon, sigurado nga nadula na ina. Nadula na nga daw sa aso. Kag sa baylo nga pagpalangka, kaakig na ang bulos sa kasing-kasing niya para sa akon. JP, kung ginpamatian mo lang kuntani ako, kung ginbuksan mo lang kuntani ang kasing-kasing mo, wala na sang rason. Agod nga magtugay pa ako dari. Ay, mapaalam na ako kay Ace, kag maghalin diri. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Abi, gagin pasakop di karidad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Direksyon, Marnie Mongkal. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Good is a heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Nagadumdum ka bala? Nga masakitan ako sa ginampuhat mo, Van Dyke? Ginpatay mo ang lalaki nga ginahigog mo ko. Ginguba mo ang kabuhi nga kuntani sa luhan ng mga duha. Pati nang mangin anak namon sa palaabuton. Apang wala kasang mahimo sa karon, agon masakitan ako. Kag subong, nabatsyagan ko nang nabatsyagan ni Lorelai. Samtang nagapungko siya sa selda niya. Samtang nagahulat siya sang aga,
Kamong kamatayon niya. Kada kay balo ako. Kung anong ara sa iya kay Sipan. Mapatay siya. Bangod patay na si Lorenzo. Ang iya bana. Wala na sang pulos ang kamatayon niya. Kag bangod sina. Ginsumpa niya ang mga tao nga mo nagguba sa iya kabuhi. Kag kung may hustisya para kay Lorelai. Kag kung may nabilin nga gahom ang mga kulintas. Kabay pa nga mag-aantos ang mga tao na nagahingabot sa iya. Pareho man sang akong sumpa subong sa imo, Van Dyke. Ginasumpa ko ikaw! Ginasumpa ko ikaw! Tiona! Mapatay ka sang akong sumpa sa imo! Tiona! Ako niya ibalik siya sa cabin. Dala sa dito. Kagkantutuhan mo! Mapatay ka sang amat-amat, Van Dyke! Mapatay ka sang amat-amat sa impyerno! Duro ko! Oh, ko! Intikwang niya ako. Kag natumba ako sa salog. Mabangon ako. Mapungko ako diri. Tapos hindi ako makatindog. Mapungko ako sa bangko ngayon na. Kadulom ang makita ko sa guha sa bintana. Malinong na. Apang madugay pa mag-aga. Wala ako sang maisipan pa. Kundi si Jack. Siguro, patay na sila. Dungan sang lupok na nabatian ko. Kakambot. Ambot ko nga. Nang hindi makuha sa akon kaisipan si Lorelai. Amo pala ininabatsyagan niya sang gabi nga ato. Samtang nagahulat siya sang iya kamatayon. Pareho man sang mabatsyagan ko subong. Kasakit. Jack! Ulat ako. Nagabugat ng mga mata ko. Ginatuyo na ako. Katugnaw. Kamupatsyagan ko na ang hangin. Kang makita ko sa kamat-amat ang kasanag sa kasidlangan. Ang pamatuod nga nag-abot na ang akon kamatayon. Ay, apang kun kuhaon na nila ako. Agod sunugon. Matindog ako. Tagipakita ko sa ila nga wala ako mahadlok. Samtang ang kulintas, ang bugtong nga handumanan ko sa kay Lorenzo, nagakabit sa akong liog. Dalon ko initubtob sa akong katapusan nga tion. Apa ang lalaki nga nagkondenar sa akon. Bangod ginhigugma ko sang iya anak. Kinsabnit niya ang kulintas sa akong liog. Kaginsulod sa iya bulsa. Nagakadlaw siya. Kag sa iya mata, nakita ko ang kadalok kagang kaakig. Kanagayihom siya. Nakaibalo siya ka nagdaog siya. Agod mapatay ako. Kag sagwa, nagasinadya ang mga tao.
Bugod masaksihan nila ang kamatayan ko. Masaksihan nila kung paano mapatay ang isa kakasubong ko nga manughiwit. Kabasaksihan nila ang kasakit nga gusto nila nga agkumon ko. Apang hindi ako magsinggit sa tumon nga kasakit. Isa lang ako isinggit. Isinggit ko ang ngalan ni Lorenzo. Lorenzo! Hindi. Nagtamgo ako. Kindamgo ko si Lorelai. Yung nagasinggitan sa ngalan ni Lorenzo. Samta nagapo siya sa kahoy. Hindi. Kalain. Kalain sa damgo ko. Apang sa matuod, gid. Madugay ang pagpunggo ko diri sa may bangko. Madali na lang mag-aga. Apang makita akong malinong nga dagat. Kag nakita akong lalaki. Nagapakadto sa akon. Kag subong. Nagapalapit siya sa akon. Nagapalapit siya sa gnapungkuan ko nga ini. Kag sa iya dughan, makita ko ang sumpa ni Lorelai. Apang patay na si Lorelai. Wala sa nabilin sa lawas niya. Kundi ang iyang apo. Kuhaon nila ako. Minagtapon sa akon baba. Puyi ako. Loren, hindi ka magkahod. Ako ini, si Jack. Jack! Hindi ka magkahod. Maghipos ka lang. Kapag salig sa akon. Oo. Pero, kung isa ni kadamgo, hindi na ako maluyag na magbugtaw pa. Magsaka ka sa piyak. Dasiga. Nagawlat si Pablo sa kwa. May dala sa hagdanan. Sige na. Oo. Karon maganda ka. Malagyo kita sa yating ini. Apang kinanglan, wala kita sa tugahon-gagahod, ha? Okay, maganda ka na. Mamatamat kita panawag diri. Pakadto sa dagat, sa tubig. Malangoy kita tubtob sa adventure. Tubtob makalambot kita sa aton sakayan. Halina, salamat. Nakaabot na kita. Nakaabot kita sa adventure. Jack, alam ko kung patay ka na. Dali ka, buyat ka sa akon. Puligan ka nga makasaka sa yate. Buyat ka rin sa akon. Daddy! No! Anak! Loren! Anak ko! Mami! Lorraine, anak, hindi ka na maghibi. Bebe, matanawa ko sa imo. Madabo ka sang lagob sa imo nawong. Ang wala sang kuya nga Van Dyke. Wala gid sang kuya. Ang mermaid. Wala na ang mermaid. Lorraine, anak,
Kinahanglan mo ang doktor. Hindi ko hinahanglan ng doktor. Maayo na ako. Luyag ko nga pamatian ninyong isugid ko. Si Laro. Arin ako. May dala na ko yung brandy. Wala ka sa nguya. Patyon ko ikaw. Lorraine. Maluya ka pa. Anong siling ko sa inyo? Lukato niyang akon mata kung may tsansa. Punta ni bukaner ng gwako. Tao siya ni Van Dyke. Traidor siya. Inainsultuhan niya ako. Ikaw lang magatag sang brandy siya kontrada. Basi kung lampusan niya ako sa ulo sinaya. Lorraine, si Laro. Wala nagtatrabaho kay Van Dyke. Inabayaran lang niya ako. Traidor siya. Ginpalupok niya ang sakayan mo, Jack. Akong nagpalupok sa akong sakayan. Anong buot mo silingon? Kung tani, Jack, ginsugiran mo na siya nga daan. Lorraine, ari ang mainit niya sa baw, Magkaon ka, anay, sini. Makaon? Wala ko ginagutom, Mami. Ano ba lang natabo sa imo? Nga nag-upod ka kay Van Dyke. Kadamos ang tao nga nakakita sa imo, sang mag-upod ka sa iya. Nagsiling si Van Dyke. Nga may mga tao siya nga nagabantay sa imo. Nga may mga tao siya nga nagabantay sa butik sa diin. Ara sa sulod si Mami. Nagapanilag sila. Kag sa tiyon nga hindi ako magupod sa iya. May malain yung matabo sa inyo. Lorraine, nagpalang luyas ang hinali ang tuhod ko. Wala ako sang mahimo. Napilitan akong magupod sa iya. Ginatagan niya ako sa teleskopyo. Agon makita ko sang maayo ang sakayan. Samta nagadaba-daba ini sa kalayo. Ang dumdum ko, patay na kamo. Wala ko sa may magod nga makaibalo ka kung anong natabo dire. Kaya ginakasabok ko nga nahatagan ko kamo sang kalisod. Apang nga ginpalupok mong sakayan mo. Luyag ko nga papatiyon si Van Dyke. Nga akong lawas ang nagalutaw sa tubig. Ginabayaran niya si Laro Agad niya palukpon ang akong sakayan. Kag nasadyahan ko yung magkulikta. Ginakasubo ko nga wala ko siya mapatay sang makita ko ikaw sa iya sakayan, ha? Wala man ko maguna-una nga maglain ang lakat sa amon plano Sang magbalik ko naghahanda na si Jack ang magluwa sa imo. Pasensya ka na. Kung nga wala ko makahangop sa katabo. Naghahatag ka bala sa impormasyon kay Van Dyke. Samta nagapadayo ng operasyon. Ang nahibalaan ng ni Van Dyke amo ang gusto ni Jack nga makaibalo siya. Bailam la kay sugiran ko ikaw rin sa pamuno. Ginatagan ko bung kwarta ni Van Dyke. Ang niya bantayan si Jack. Kag nanamian man ako sa kwarta nga inatag niya Kag nanamian man ko kay Jack. Kag muna nagpasugot ako sa plano ni Van Dyke. Ginkaisahan namon nga magpasakay kay Van Dyke. Kag patidahon namon ang kwarta nga ihatag niya. Madamo kami sa kwarta. Suyo po namon nga daw linta ang kwarta ni Van Dyke. Kagsang namatod kami nga padayon na ng pagmina sa Isabela. Nagpasaka sang dugang nga bayad sila raw. Nakaibalo-balo si Van Dyke. Naginibantayan niya kita? Sila raw ang nagabantay sa iya. Kagang mga hulag ni Van Dyke. Among gusto ko may balaan pa agi kilaro. Sa makita mong kulintas, ginpatod na mo nilaro. Nga mo na ning tiyon agad nga maharpo naton siya. Apang naglain ang lakat sa plano Tungod ikaw ang unang nga naharpo ni Van Dyke. Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to care? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two in my
Ila ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo!